Ises sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, kasing agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno.
Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hindi man basketball court ang Kongres o kon pelikulang Senado. Kung sa bagay, pulos man ganit drama ang nagapagwa sa Senado, subong eh. Husto ina Alvina. Nagbakal gani ka ina si Nando sang 5 kabilog nga tinapa. Ano nga tinapalulawa naman? Hindi ya sinandong ginahambala namo ni Huleng, kundi Senado. Sinando gani. Bayaran niya lang kuno karon ang iya nga utang Ayambot! Anay kinakapahuway na kita kay Lolo Morris? Ginbusla naman sa ni Lola Wana? Wow! May lalaki nga nagapadulong, no? Akon ina, ha? Ano nga imo? Akon ina, no? Dali na. Ari ka man galit diri? Natural. Man akon ini teritoryo. Ano nga imo man? May ngalan ka dihaw? Basta. Akon inang lalaki nga nagapadulong diri ha? Pabayaan naton siya nga magpili kung sino sa aton nga duang iya gusto, no? Ay, hindi mahimo, no? Nagkahibalo ako nga ikaw ang iya pilion. Tungod maayo ka nga daan maglubid-lubid sang lawas mo kung ara na sa imo at tubang ang lalaki. Tag hindi ko ya maluyag nga agawon mo sa ako, no? Gani mayo pa, tsa-tsa. Maghalin ka na lang. Kag kung hindi ako maghalin, ano? Masamo gid karon ng panit sa pinanitan. Anay ka bala? Ang maayo pa. Tungaon na lang naton siya, Ha? Ano nga tungaon man? Tungaon naton siya, Pwede man nga dungan kita nga magserbisyo sa iya. Wala ka makahibalo? Nga ang mas madamo, mas masadya. Mapasugot siya, Ayhan? Oo, mapasugot na siya, ya. Mapasugot na siya nga dungan kita nga magserbisyo sa iya. Tungaon naton siya, Ikaw ang sa ibabaw, kay ako ang sa idalom. Oh, what? Tring-tring. Ano ginabasa mong listahan nga ina?
Listahan bala inasang utang? Hindi, day New Year's resolution ko ini. New Year's resolution? Baw, perti kalaba ba? Daw listahan na ina sa isa katuig nga utang. Nga napiho mo nga matuman mo inatanan? Hindi man, day Pero, mayo na lang na Kay bisan paano, ginasulat ko kag ginabasa. Mamangkot gali ako sa imo, day Rusing. Oh, ano ina? Sa ano ko mapadako ang akong dughan? Kanipis lang yan sang akong dughan. Gusto ko, inang dako baladay. Treng-treng, amo lang inaginhatag sa imo. Gani ba tuna? Hindi ka magpangita sang iban nga dughan. Kay kung ginaswelduhan mo lang ko tani sang maayo, day. Tani, may igasto ako. Wala na sang paagi, treng-treng. Hindi ako magpati kay Derusing. May ara gid nga paagi. Nga magdako ang akong dughan. Gusto ko nga dughan. Inang iya bala ni Dali. Pero, sinong pangayuan ko bulig man? Ay, mamangkot na lang ako sa akong amiga nga si Lulit, Wala ka ginagatanda. Karon ikaw ang isudan ko. Kulapo, ano naman inaman? Ining anak mo, ginpakaon naman ang aton sudan sa kuring. Ay, para sudan lang, patsyon mo gid ang anak ta? Amo nang mabudlay si imo kay ginaapinan mong anak ta. Tanawa na, ngunit dako na wala pagyapon buot. Ay, amo gali ha? Hindi ka gusto nga sawayon? Pwes, sugod karon ha? Bahala na kamo sa kabuhi ninyo. Hala, patsa si Pilimon. Hindi na ako magtambag sa imo. Mangin kriminal ka sa bata mo. Di ka makanto. Malayas ko. Hoy, ika! Nahinalian lang ako. Magbalik ka. Sugod karon, hindi ko na pagpatub-an ang aton anak Nga daw wala buot. Pagsugod subong, hindi ko na pagduklon ang aton anak pareho siniyo, Agay! Ay, Kulapo, matuod bala? Hindi mo na pag-akigan si Pilimon kag sakiton? Oo, ika. Bisan may sala siya, hindi ko na siya pag-akigan, kag duklon. Pilimon, dali ka anak. Mahimo ta sang burador, Yes, Pepe!
iya nga makapaayo sa akon? Kag makapadako sang akon dughan? Oo, Ting-Ting. Madamo ang nagakadto sa iya mo. Kag natuman ang ila gusto nga matabo. Ati, sige ah. Off di ako sa iya. Luyag ko man nga magdako gid ang akon dughan eh. Para nga maluyag sa ako ng mga lalaki. May isa ka paagi. Agod nga gusto mo nga magdako ang dughan mo. Sa ano nga paagi, Chay? Sa lamasay nga paagi? Siling sang akon, amiga nga si Lulit. May gahom ka kuno nga makapadako sang akon dughan? Gusto mo ang gahom gid sang engkanto? Bueno, pasugtan ko ikaw. Pero may side effects. Baw, side effects. Ano nga side effects? Basi matamaan sa kadako ang imo nga dughan. Mayo gani. Mas dako, mas maayo. Bueno, magpamati ka ha. Sugod karon. Sa tagsa kapasaylo nga pangayoon sa imo sang isa ka lalaki, magadako ang dughan mo sang bali isa ka pulgada. Tagsa ka pasaylo nga pangayoon sang lalaki sa akon. Madako ang akon dughan sang isa ka pulgada. Correct? Nabatian mo sang maayo? Matuod? Madako sinang dughan ko? Wala salto. Hindi ako makapati ba? Hamak mo? Madako ang akon dughan. Matuman ang akon ginahandom. Siling sang albularya. Kung mangayo sa akon sang pasensya ang amo nga lalaki. Magadako ang akon dughan. Pero, sinaabing mangayo sa akon sang pasensya man? Wala man sang nakahimo sang sala sa akon? Mapauli na lang ko anay ah. Basi kun ginapangita na ako ni Dairusing. Ay! Oh, hala. Nagbunggo anay kami sang lalaki. Pasensya ka lang, day, ha? Wala ko abi makakita sa imo, eh. Pangayo lang ko sa imo sang isa ka gatos nga pagpasensya, ah. Oh, isa ka gatos? Ano ining sa atubang ko man? Hindi ako makahibalo kung ano ini. Abi, tuslukon ko, be.
Tring-tring? O hindi. Anong natabo sa imo? Ara ka na sa unhan samtang ari na sa akon ang imo nga dughan? Anong natabo sa imo, Tring-tring? Nga apertig kadako sang dughan mo, haw? Doon nagatakilid nga bungyod sang panay. Ang siling sang arbularya nga side effects. Siling niya. Kung mangayo sang pasensya sa ako ng isa ka lalaki, matubo 1 inch ang akong dughan. Galing kay tunto man tunga tawo. Perti sa iya ka matinahuron, day. Hindi isa ka pasensya ang iya ginapangayo, kundi isa ka gatos. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo! Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag